Sa Good Vibes, isa ka kalan-an sa Silay City, may 14 ka flavor sang halo-halo nga pwede mapilian. Halin sa original, mango, avocado, kag madamo pa. May report si Romeo Subaldo. Sa may Antonio Luna Street sa Silay City, makita ang isa ka orange nga balay kag kalan-an ini ang Kalye Luna. Magluwa sa mga pizza, nachos, kag ice scramble. Isa sa mga ginabalik-balikan diri ang halo-halo. Kay man, hindi lang isa o kunduha ka mga flavors ang imo nga pilian, kundi 14 tanan. May original nga super special kung sa diin all-in ang tanan nga ingredients, halin sa ice cream pakado sa leche flan. May mango flavor, mango graham, mais con yelo, avocado, may halo-halo de leche, ube con queso, buko pandan, banana con yelo, mango de leche, mango Oreo. May super special nga ang ice himo sa ube. Kag kung may available nga prutas, may ara man sila sang langka nga flavor sa halo-halo nga luyag mo ipadala sa kilala mo. Pwede mag-dine-in, pwede man mag-take out. Istorya sa tag-iya nga si Chona Montero sa nag-resign siya sa call center. Diri niya gingamit ang iya nga separation pay sang una kalan-an lang gid. Tapos pag-resign ko, ang nakuha ko nga low payment tapos nga amo nang ko sa sugod ko sa business. Tapos hindi pa kami sa una nang halo-halo gid nga mo nga nang nisugod na kami sa nachos, batchoy, tapos ang uli ko na ang halo-halo siguro mga late 2017 na. Sa nakatilaw sang halo-halo sang isa ka kalan-an kag katigas ang ice, nagpamensar siya sang pamaagi kung paano mapanamit ang ice pa lang mismo. Siguro kay kalibot-libot kami. Nakakaon man siya ko, kakakaon. So try kami sa ilang mga halo-halo. Tapos sa mga ay nakatry kami sa isa ka mga tiga-tig-agi na ila ice. So tapos na ba kung paano di kong mag-try to himo-himo, ma-invent ko sang amon man nga ice nga lain sa iban. Amo na tayo na na formulate ko ang amon halo-halo. Special na ice din ninyo. Siya gid ang feeling mo gadala, special na ice. Siya gid pinaka Oo. Kaya halos mga customers naman magkaon sila ng balgit sila yung ang ice na mulain kaya hindi ba. ang lain yung texture sang ice nito, ano? Ang mga panakot, yung asdan mo. Okay. Kamu na wala kami kalamay na siya, kayo Sa ice pa lang. Sa ice pa lang. Mas natimpla na siya ng tanan. Ito na texture niya, no? Oo. Kaya tayo sabor sa ice. Kag subong, bangod sang secret ingredient niya sa paghimo sang flavored ice, ginabalik-balikan sa mga tawo ang ilang nga halo-halo. Sang peak sang pandemic gani kuno, makapaubos sila sang halos 200 ka cups sa kada adlaw. Subong nga amat-amat nagbalik sa normal ang tanan, bisan tig-ululan, maka 50 sila ka cups. Subong, may branch na sila sa Talisay City, kag nagaplano man sila nga mag-branch out pagid sa Bacolod kag Victoria City.